Kag sa good vibes, sa panahon sang trahedya kag kalamidad, makit-an ang pagkabuhi sang espiritu sang bayanihan. Kasubong na lamang sa nakit-an sa nagluntad nga sunog sa barangay Singkang Airport kung sariin may nagkalain-lain nga mga individual kag grupo ang naghatag sang bulig sa mga biktima sang sunog. Yaring report ni Romeo Subal. Ang tattoo artist nga si Reg Laraga nagbaka lang sang santong Lunes sang hapon. Pagpauli niya, wala na siya sang balay. Tanan niya nga gamit sa pagpang-tattoo, naubos man sunog. Isa lang siya sa 65 ka mga pamilya nga nahalitan sang sunog sa barangay Singkang Airport. Wala sang may nabilin sa ilang mga gamit. Gani, kinagakinahanglan sila sang tanan nga sahay sang bulig para makasugod liwat. Bali, nagkadto ko sa downtown, yun ang bakal ko taniing. Tapos nakabalita ko may sunog sa alunan, namuto ng balik ko ba yun? Pag balik ko, wala ko balo kung amon ibili balay. Nalikod yung balay ko, tupad yung balay ko, nagali ng tunog. Ginakalipay niya kay wala untat ang pag-abot sa bulig sa evacuation center, halin sa pagkaon pakadto sa bulong kag mga bayo. Sa stage gani sang J.R. Torres Elementary School, daw may bukid na sa mga bayo nga ginapadala. Ginapain sang personnel sang DSSD ang mga panglalaki, pangbabayi kag pangbata kag ginapanagtag sa mga nasunugan. Sa guwa sang gym, masako ang pag-inabot sa bulig. Ang ini nga mga babayi, mga residente man sang Singkang Airport, sa inibaluan nila kami nasunugan, nagdala sila sa mga tinapay. Dili man singkang. Bali nga na pinsala niya man mag-donate. Wala lang, mahulig lang. Economic gid. Ang ini naman nga grupo, katapos ang Radio Communications Group, nagdala man sila sang goods, mga bayo ang pagkaon para sa nasunugan. Sige. Sa communication kami sir, bali gabulig kami sa mga sunog, baha, tanan, report sa pulis, kapulisan. Tapos subong ka donate pagid. Communication, donation. Okay, very good. Madami mga sakuna, ara kami gabulig. Ang National Anti-Poverty Commission, madasig man nga nag-responde sa evacuation center para magpadala sa bulig. Ligan nato ng mga kakinahanglan sa bayo pa nga nasunugan. Oo. So, Nag-collect ka mo kagapon, sir? Nag-collect ka mo sa mga upo among member, sa mga nangita, sang makwan? nanawagan kami sa amon yung mga membro sa kasambayanihan. Sa amon no, may napulo kami kasakong mga goods, may noodles, kaya ibang sa mga pagkaon niya. Pwede naman ibulig sa mga nasunugan. Pati ang non-government organization nga Verlani Foundation, may ilaman nga bulig para sa mga residente. Ang ini nga mga evacuees nga nasunugan, may bit-bit na nga mga pagkaon pasunod sa mabalitaan sa ilang nga mga kilala nga nasunugan sila. Nagduhol ang mga inis sa bulig para sa ila. Sige. Lagi ka daan, Ubos man ninyo? Wala, pati gamit. Bisan anong klase nga bulig, ma'am? Dako nga bulig na subong? Wala na, masan ko. Kita lang ka lang. San panty, wala mo bilhin. Adlaw mo na kung gabi, parayon ang pag-inabot sa bulig. Pero para balikawan ang paglatananay sa balatian, may gimutang na lang ang drop-off point para sa mga luyag magbulig.